Pag-istorya mga tips para likaw sa aksidente sa dalanon. Maayong aga Bacolod, may aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Marso 4, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Padayon nga ginabantayan sa pag-asa ang low pressure area sa gwa sang pungsod. Katapusan nakita ng LPA sa kalayoon nga 1689 sa nabagat na nasidlangan sang Mindanao. Sunod sa pag-asa, kung magapadayon ang hulag sini pasulod sa pungsod, mahimo ini karon sa gabi na kung buwas sa aga. Wala naman ginapaabot nga mangin bagyo ang LPA, apang magdala ini sa pag-ulan nga may kaupod nga thunderstorm sa Mindanao halin sa Huwebes o kung sa Biyernes. Samtang para naman sa lakat sa panahon karong adlaw, ang Batanes kag Babuyan Group of Islands ang mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may mahuyang nga pag-ulan bangod sang amihan. Ang easterlies naman ang apekto sa Metro Manila kag sa bilog nga Visayas kag Mindanao. Ginabatak yapon ang gale warning sa Batanes, Babuyan, Calayan kag northern coast sang Ilocos Norte kag ginadumili anay ang palawod sa mga magagmay nga mga sakayan pandagat. Sumugod karon nga adlaw tuto Biyernes, ginapaabot na ang liwat nga huyop sang hangin amihan. Buwas nga adlaw Marso 5, ginapaabot nga maapektuhan na sini ang bilog nga Luzon. Apang bangod patapos na ang season sang amihan, hindi na masyado katugnaw ang maeksperiensyahan nga temperatura. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolon Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 7:12. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato ng pangunang mga balita lokal, ginkonformar sa tagpamuno sang Negros Occidental Philippine Coast Guard Lieutenant Commander Johnson Benamin nga malakat na karon nga adlaw nga magahalin na sa baybayon sa siyudad sa Bacolod ang foreign vessel nga MV Victor Bravo kay magapadulong sa Iloilo samtang ang MV Catherine nakadungka na sa Bradco International Port agud mag-unload o kung magdeskarga sang ilas ning semento. Sunod kay Benamin, ginkasugdan kahapon sang consignee nga La Filipina Oigonco Corporation kag sang shipping company nga MV Unicorn Bravo nga i-divert na lang sa Iloilo ang barko kag didto magadiskarga sang abono. Duha man ni Benamin, ginabantayan sa gihapon sa ila ahensya nga mga barko samtang yara pa sa baybayon sa syudad matapos nagpagwa direktan nga semana sang executive order si Mayor Villo Leonardia nga nagadumili sa pagpasulod sang foreign vessel ilin sa China, Hong Kong kag Macau bangod sa isyu sang COVID-19. With regards to the MB Unicorn Bravo, kung nag-meeting ang shipping company and then at the same time ang consignee sang ila kargamento, they decided to divert cargo, i-unload nila sa Iloilo. Muna napasugtan sang consignee and the shipping company in compliance also with the executive order of the mayor. Si Lieutenant Commander Johnson Benamin sang Philippine Coast Guard Negros. Ginpahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson nga iya na ginatugyan sa local government unit kung diin may nahamtang nga pantalan nga magdesisyon kung dumilian ang mga foreign vessels nga magdungka sa mga perto diri sa probinsya sang Negros. Sunod kay Lacson, hindi man kinahanglan niya gilayon iban ang ini nga mga barko bangod hindi man luyag sang tanan nga mapektuhan ang pagnegosyo. Importante sunod kay Lacson niya kung magdungka ang manusambit nga barko sa probinsya nagasunod ini sa protocol o kung pagsulundan sang Department of Health agud balikawan nga maglapta o kung makasulod ang nagalala nga karon Coronavirus Disease 2019. Sa ibang baraton nga balita lokal, gina-question anay Congressman kag anay Mayor Monico Pontevalla ang joint venture agreement sa tuwa sa Bacolod City Water District kag Prime Water Infrastructure Corporation. Sa isa ka press conference, kahapon nga adlaw ginpahayag ni Pontevalla, wala ini sang problema sa pamilya Villar nga nagapanag-iya sang Prime Water, apang iya gina-question ang kontrata bangod kabahin sa nagdesisyon dire amo si Basiwa Board of Director Eduardo Ravena. Sunod kay Pontevalla, si Ravena ang perpetually disqualified sa pag-uyat sa public office base man sa mando sang ombudsman. Base sa dokumento sang ombudsman, si Ravena nga anay city accountant ang guilty sa grave misconduct nga kaso bangod sa ginalegar irregularidad sa pagbakal sang gasolina sang syudad, balor sang kapin 72 milyones pesos sang 2006. Duha pa ni Pontevalla, ginatunan sa karon sa iya legal team ang pagpasaka sang kaso batok sa Board of Directors sang Water District. Nga ginaligar wala ginpatuman ang mando sang ombudsman sa piyak nga may sulat na nga ginpadala ang Local Water Utilities Administration o kun LUA. Sa karon ginahulat ni Pontevalla ang pagpatawag ni Bayan Muna Representative Ferdinand Gaite sang investigasyon sa Kongreso sa Joint Venture Agreement. Ginpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga importante ang supply sang tubig sa pagsanyog
sang isa ka syudad kasunod sang oposisyon sang joint venture agreement sa tunga sang Basiwa kag Prime Water Infrastructure Corporation. Ang Basiwa Board of Directors ang damlag lang nagpresentar kay Linardia kag iban pang opisyal sang syudad angot sa ginaduso nga joint venture. Suno sa alkalde, ginpahibalo na siya sang Basiwa nga naka-issue na sila sang Notice of Award sa Prime Water kag ginbato na ini sang pribado nga kompanya. Dugang pa sang alkalde ang joint venture agreement ang yara na karon sa Office of the Government Corporate Council o OGCC para sa pag-review sang kontrata. Liwat man naging pahayag ni Nardia nga nagapabor ini sa plano nga makahatag sang supply sang tubig para sa syudad. Sa Nimaluan, 25 katuig ang joint venture agreement sang Basiwa kag Prime Water nga target nga makasupply sang 90% sa mga konsumidor sang syudad. Sa karon 54% lamang ang mga pamalay sa Bacolod nga nalabutan sang serbisyo sang Basiwa. Magapatigayon naman ang komitiba ni Councilor Archie Baribar sa public hearing angot sa joint venture agreement sa Bacolod City Water District kag Prime Water Infrastructure Corporation sa mabot nga Marso 5 kun buwas nga adlaw sa Session Hall sa Bacolod Government Center. Suno kay Baribar nga among chairman sa Committee on Energy, iyagin imbitar sa public hearing ang tanan nga miyembro sang SP, Basiwa Board of Directors, Basiwa Employees Union, Social Action Center, mga barangay kapitan kag iban pa. Duha man ni Baribar, base sa ihibalo, may gin-issue na nga Notice of Award ang Basiwa sa Prime Water apang iya sa gyapon dayonon ng public hearing bangod gabahin ini sa accountability sa syudad sa mga tao, ilabi na nga ang issue sa tubig ang isa ini ka public interest. Suno pa sa konsyal sa public hearing, may baluan ang mangin kaundan sang terms of reference kung saan ipatuman ang kontrata, ang operasyon sa Basiwa kag iban pa. Nag-aapilar si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran sa publiko nga hindi pag-discriminate ang mga Chinese kag Korean nationals ngayari sa syudad sang Bacolod bangod sa issue sang Coronavirus Disease 2019 o kon COVID-19. Suno kay Familyaran, chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, may pila na ka mga Korean kag Chinese students ngayari sa Bacolod antes pa nagwa ang COVID-19. Dugang pa sang vice alkalde hindi matarong para sila nga discriminate bawat hindi man sila mga new arrivals. Suno pa kay Familyaran, may nabaton ini nga report nga mga bag-o nga mga nag-abot sa Bacolod gikan sa iba niya pungsod ang ginapangitaan sang health certificate sang ilang mga kaingod balay. Sa Baluan ng Bacolod sa karon ang may bag-o nga 20 ka mga person under monitoring o kon PUMs o kon ginpaydalom sa 14 ka adlaw nga home quarantine bangod may travel history sa iban nga pungsod. Hindi tani pa sila pag-discriminate, ari na ni sila diya nga daan, why ni sila nag-travel. Dugay na sila di. So may tendency kita, ng atong constituent, kapag kikita ta sang Chinese or Korean, sa ari ni siya, sa may ari na tandi nga daan ng mga student. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familyaran. Nagalaom naman si General Alliance of Workers Association o kongawa Secretary General Winnie Sancho nga mausisa kag tamdon sang Department of Labor and Employment ang mga isyu nga ginapalambot sa empleyado sa ahensya. Suno kay Sancho magaserbi nga wake-up call ang natabo nga hostage taking dito sa isa ka mall sa San Juan sa din parawagan sang hostage taker nga isa ka security guard amo ang matarong nga pagtrato sa ila sang security agency nga iya ginhalinan. Duha man ni Sancho hindi malipod nga madamo sa mga security agencies ang nagapamintahan na sa serbisyo sa ila nga empleyado. Ginhalimbawa ni Sancho amo ang wala na siguro nga security of tenure, kakulang sa sweldo kag benepisyo. Palayag pa ni Sancho nga kung imbestigahan, hindi lamang ang kaso kriminal nga nahimo sang gwardiya nga si Archie Paray, kundi pati ng problema nila bilang mga empleyado. Balik na ang klase sang tanan nga bulutuan sa Banwa sang Toboso matapos naggo ang resulta sang assessment sa mga engineers kag Municipal Disaster Risk Reduction Management Council nga mabakod man ang mga school buildings, munisipyo kag merkado sa mga Banwa. Suno kay Toboso Mayor Richard Hauhuko, matapos na batsyagan ng linog sa itong Lunes, Marso 2, gilayon niya ginpacheck ang 30 kamabulutuan sa mga Banwa pati na ang munisipyo kag merkado. Dugang pa may mga minor cracks lang nga nakita ang mga engineers kag wala man sang major repairs nga kinahanglan ipatigayon. Patag ni Hauhuko, ginpatigan ng inspeksyon bangon luyag niya nga mangin safe ang iya nasakupan labi na ang mga estudyante kung nagalunta ng mga kaangay nga insidente.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:21 sa mga bukol-bukol nga nagatubo sa imong lawas, sis manukong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule, suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo, mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitay man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Narnais at tumalan sa gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500, ang mag detoxifying compound nga nagatilo sa atong dugo kagatay. Ini man na mayara sa active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga panguntra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyong pulian pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Andanar, wala sa may nakita nga rason nga hindi pagpermahan sang presidente ang renewal sa prangkisa sang ABS-CBN. Samtang rekomendasyon sa paggamit sang nuclear power, ginatun-an na sang presidente. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolog nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon.
aksyon, aksyon radyo. Bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bakolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Detalya na sang mga balita nasyonal. Wala sa may nakitaan nga rason si Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar para nga hindi pagpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang renewal sa prangkisa sang ABS-CBN kung makalusot sa Kamara ang ginadusok nga hagna para sa franchise renewal. Suno kay Andanar, nakakaigo na ang pagpangayo sang pasaylo sang ABS-CBN sa Presidente angon sa wala gin-air nga campaign material sa 2016 presidential elections. Ginako ni Andanar nga wala sang mahimo ang Malacañang kung hindi mangin paborable ang desisyon sang Kamara kag sang Korte Suprema sa ABS-CBN nga sa karon nagamatubang sang coup warrant of petition tungod sa separado nga sanga ini sang gobyerno. Apang ginpahag ni Andanar nga kung makakuha sang paborable nga desisyon ang ABS-CBN, sigurado nga makabenepisyo man ang Rappler nga sa karon nagapangatubang man sang legal issue tungod sa Philippine Depository Receipts. Wala gin pasulod sang Bureau of Immigration ang 242 ka mga foreigners nga ginasuspetsahan illegal nga magatrabaho diri sa Pilipinas. Ginbalabagan sa immigration officer ang mga dumuluong sa 3 ka mga terminal sa Ninoy Aquino International Airport. Umpisa Pebrero 21 tugtog 28 kasunod nga gin-relieve ang mga terminal heads samtang ginimbestigahan ang ginalegal korupsyon sa ilahanay. Sunod kay BI Commissioner Jaime Morente, ang mga foreigner ang gikan sa Cambodia, Vietnam, Indonesia, Myanmar, Malaysia kag China. Sunod kay BI Intelligence Chief Fortunato Manahan nga nagapakig-angot sila sa ilang mga counterpart sa iban nga pungsod para masiguro nga wala sa mga foreigner nga may mga bad record kung malaing record ang makasulod sa Pilipinas. Natala na naman nga iga-deport ang mga foreigner fugitives nga yara na sa pungsod. Sa karon pada ng investigasyon sa otoridad sa Pastilla Scheme sa immigration na ginalegar illegal nga nagapasulod sa mga dumuluong sa pungsod sa Baylo sang Kwarta. Ginatunanan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon ni Energy Secretary Alfonso Cusing nga maggamit sa nuclear power bilang dugang nga source ng enerhiya sa pungsod. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, nagpasa na sing draft sang executive order si Executive Secretary Salvador Mijaldea kay Presidente Duterte sa Pebrero 20 apang wala pa ini naprobahan sang Chief Executive. Duha pa ni Panelo, liwat nga natalakay ang nasambit nga issue sa cabinet meeting bangod sa ginapaabot nga pagtaas ang demand sa elektrisidad. Palayag pa ni Panelo, wala man nabuksan sa presidente ang liwat nga pagbuhi sa Bataan Nuclear Power Plant, subong man ang pagpatukod sa bago nga nuclear facility. Wala man sa ideya si Panelo kung ang executive order ni Presidente Duterte ang pagpanghanda naman sa posible kasugtanan sa Pilipinas kag Russia para sa plano nga pagpatukod sa nuclear power plant sa pungsod. Ginpabugal naman sang pamunuan sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga nakahatag ang BSP sang kabilugan nga 21.48 bilyones pesos para sa gobyerno. Ang unang remittance nga 4 bilyones pesos ang sadtong Pebrero 2019 kag ang dugang nga 17.48 bilyones pesos ang nagligad lamang. Ginpahayag ni BSP Governor Benjamin Jokno nga ang Central Bank nga nakakontribute sang kwarta sa gobyerno agon iduso ang pagpatibong sang ekonomiya kag mapaayo ang kalidad sang pangabuhi sa mga Pinoy. Ginpabugal ni Jokno nga nasambit nga 2018 contribution ang pinakamadamang mga kontribusyon sa BSP sa gobyerno halin sa gintukod sa 1993.
Wala ginbaton sa hostage taker nga si Alchi Paray ang 1 milyon ka pesos nga tanyag sang Safeguard Armor Security Corporation. Gintanyag ini sang security agency agud nga magsungka si Paray kag hilwayon ang masobra 30 ka mga individual sa V Mall sa Green Hills, San Juan City. Sa isa ka press conference, ginpahag ni San Juan City Mayor Francis Zamora nga wala ginbaton ni Paray ang tanyag bangod indi kwarta ang kinahanglan sini. Sunod kay Zamora, ang kinanglan sang hostage, akon sang hostage taker, amo nga mabatian ang iyang reklamo sa security agency sa ring ginatagan siya kay Gunan nga pamatian. Nagpasugot man si Paray nga magsungka sa otoridad kag hilwayon ang mga hostage kung tugutan siya nga makapatigayon sang press conference. Ginatagan naman sang kay Gunan si Paray nga makapalayag sa tubangan sang media kag amo ang pag-aresto sa iya sang mga otoridad. Samtang wala naman naginulsol si Paray sa ginhimo kapag hostage bangod sunod sa iya lunsay kamatuuran ang iya nga ginbulgar. Sa katapusan nga balita national, ginaprubahan na sa House of Representatives Committee on Revision of Laws ang substitute bill nga nagahatag sa mga solo parents sang 10% nga discount kag malibre sila sa value-added tax o VAT sa pagbakal sa mga gamit kag iban pa nga mga pagkinahanglan sa ila bata kang isang bayo, gatas, pagkaon, bakuna kag iban pa. Ginamyandahan ang substitute bill sa Republic Act 8972 o kanang Solo Parents Welfare Act of 2000 sa mga hagda prioridad naman nga matagan sang libre nga medical kag dental services, amumar ang laboratory services sa mga pasilidad sa gobyerno, ang mariginikanan nga solo o kuragisahanon nga nagasagod sa ilang nga pamilya. Kalakip sa mga ginakabing nga solo parent, amang ginikanan nga isa ka tuig na nga nagaisahanon nga ginaako ang responsibilidad sa ilang nga bata matapos ang legal nga pagbulagay sang mag-asawa, single, annulled o kung divorce nga ginikanan. Partikular na diri ang mawala sa nagakabatunan ni suporta, gikan sa anay bana o kung asawa o kung kapareha sang solo parent, kaangay sang isa ka iloy. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32 sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, aton nga na-rekomendar sa inyo, habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa, kay himo ini sa puro, kag natural nga ingrediente, wala sang chemicals nga gamit, safe kayo gamiton. Santon Plus Herbal Soap, nagahatag alibyo sa mga itom nga parte sa imong lawas, inang itom nga siko, itom nga tuhod, itom nga ilok. Ang punggod kag pikas-pikas sa imong guya, matagan nila sang alibyo sa Santon Plus Herbal Soap. So sa aton habon pampaligo, diri kita sa Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na budayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid inabawon posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani yari ng solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga paninlo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabadayan sa pagpamuhin. Tinloan ninyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sa Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Buhawi, naglaslas sa Tennessee. 22 patay, linibo naman ang apektado. Samtang Ankahas, natala na ang enkwentro sa Abril, batok sa isa ka Mexican boxer. Ina, kaiban pa natin nga mabalita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom ka
pagkasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Sa ato naman nga, Balita International, naglabot na sa 22 kamatao nagkalamatay sa paglaslas sa mabaskog nga buhawi sa Tennessee sa Estados Unidos sa naligan nga adlaw. Ginguba man sa nasambit nga buhawi ang madamo nga kabalayan kag mga building sa pila ka mga county kag ginutod man ang supply sang kuryente. Suna kay Nashville City Fire Chief William Swan, sa ilang lugar na halitan ang dinosena ka mga building kag masobra 150 ka mataong gindala na sa hospital bangod sa kalamidad. Naguba man sang buhawi ang 4 ka substation sa Nashville Electric rason para madulaan sa supply sang kuryente ang masobra 44,000 nga mga konsumidor. Samtang ginpasiguro naman ni Tennessee Governor Bill Lee nga himo nila ang tanan sa inamasarangan agud mabuligan ang apektado nila nga pumuluyo. Sa aton balita sa patag sa pagnegosyo,
Nagapangatuban karon sa oposisyon ang Philippine Airlines ni Lucio Tan sa ila sini nga tuyo nga himo sa ila unang flight sa Seattle sa Estados Unidos. Ang PAL ang wala sang direct nga karibal sa ila non-stop flight sa Estados Unidos nga padayon nga nagatindog bilang masaligan nga merkado para sa PAL. Apang isa ka plano nga maglonsar sang Manila-Seattle flight sa Mayo 13 ning tuig, ang daw may jutay pa nga problema. Ang United Airlines ang nagalabi karon para sa US Department of Transportation nga ibutang ang ekspansyon sa PAL nga hold anay tubtob nga ang ining American industry giant ang matagan sang dugang slots sa Ninoy Aquino International Airport sa Manila. Ang PAL nga nagabiyahe ini sa San Francisco, Los Angeles, New York ug Honolulu nagsabat naman nga samtang ilang inakusar ang United Airlines ang tuyo nga i-hostage ang beneficial first non-stop service sa tunga sa Seattle kag Manila. Gintawag man sini ang US regulator o kung nanawagan man sini ang tawag ang US regulator nga i-reject ang petisyon sa United Airlines nga atrasahon pa ang ila sini nga ekspansyon sa Seattle. Samtang sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos ka 82 centimos. Ang Singapore dollar may baylo nga 36 pesos kag 64 centimos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 54 centimos. Ag sa ato naman nga balita entertainment action boy, dili kita na sa breaking news kay man ang van balansang actress nga si Kim Cho, sinila nga agay action boy, ginlothang sang duha ka mga riding in tandem nga nagasakay sa motorsiklo. Okay, kung riding tandem motorsiklo. Yes, action na boy, di man pwede ka tricycle, no? So sunod sa driver nga si Wilfredo Taperla, nagluntad ko ng insidente sa may Katipunan CP Garcia Avenue dito sa may Diliman. Samtang ang aktres nagabiyahe padulong sa iyang taping. Mas swerte ang action boy nga wala sang may nahalitan o kung napilasan sa amo yang insidente kag suno siya driver. Gilayon siya kuno nga nagdiretso si Kim Chu sa iyang taping subong adlaw. Nagdiretso pa siya? Yes, Taping pa? amo na gani. Grabe, no? Oo, kung mag-amo na guro yan, ako ikaw na Way man sa mano, no? Way man si Kim Cho? Wala. Okay. Kung ikaw sila maka-experience, dumatrauma ka na guro, kag dula ka balo sa broma, pero si Kim Cho yan, diretsyo pa siya nga taping. Pila ka tiro ang kwan? I don't know, pero may nakita ang mga circle-circle, tatlo ka mga... Igo sa bala? Yes, oo. Anong rason sinaman? Basi nasalaan na na? Gani man, basi nasalaan na. Way isang pahayag si Kim Cho? Wala pa, action boy. Si Kim Atienza? Wala man. Way man sige pahayag. Wala man. Sige, may reporter na kanday Kim Atienza. Wala siya siya. Bla. So, importante dre, safe ang actress nga si Kim Cho. Ay, may Basi lang. iba lang nahisa, ano man. naman Nasalaan lang guro action boy. Isa Kaya wala man ko kabatingan na may kontra, hindi man sa politiko, ulo artista man lang sa iya. Ulo artista. Ulo artista. Ano man. No? Mas sinahisa guro sang bulak ng ginhatag. Ano Ni? man. Ni Sian sa iya sang Valentine's. Nga, Kita mo to? Nga may isaw? Wala lang, kay lapaw pa sa iya ang bulak mo, may doon over. Taas pa sa iya? Oo, lapaw pa sa iya. Dako ganyan ang bouquet. Muna nga, Pero anyway, importante muna dre. kapag Valentine's, may kung naghatag sa inyo sa mga muna kayo, basta may mahisa, bala kag parakan sang lutang ang si Pander, bala. Ako na. Ay, in Jesus name. So, sige, action boy. Importante safe si Kim Cho. Di ang investigation, follow-up investigation si action boy. Ilang taon ta Kaya naman, posible ba sinasalaan lang giguro, no? Gani. Ito yung sinong kontra man sa imo. Kung may kontra siya, among na. Oo. Tapos, dokano action boy nga sa tubang sa eskwelahan. Masible may ginaabangan ang mga balahaw nga posible. Or ba si may takbalo ba si may tuyo man sa ginatawag bala nga mga ako ng kidnapping, mga muna. Tanong ta sa investigation. Sige. Okay. Sa iba nato nga balita action boy, ma-entertainment ko gidyan. Kaya mo dara ko gin headlines daan. Masaylo na natalan nga magsaylo sang balay si Sarah kag si Mateo Guidicelli. Ligaw? May Ligawon ilablay? Ay hindi may balay na sila nga bag-o balahaw. Masaylo sila. Hindi Abi ko isaylo ilang balay. Hindi, may balay na sila nga saylohan. Ang nagchika si Kaya Action Boy kung naligaw sa balay, makiligaw to eh. Kaya kwat naman. Doon silang una na karon. Bayanihan. Correct. Actually, ang naghambal ni nga may sayluhan na sila, si Ogie Alcasi. Kito ka close, sila Action Boy, ma'am? Okay, close friend ni sila, ya. Ginabulgan mo, Ogie, sundon, kaya ni Mami Divine tungod si mo. So, muna, kaya plano yung hatagan washing machine si Sarah.
Oo. Washing Kaya machine, Balisara, meron na po kami Washing machine, gid. Washing machine. Di, meron na po kami niya. Tika paminsan, tsaka nung sumong ano yatag, yung ano ah. Ika, iba lang Ikaw yan mga- yatag mo kay Sarah. Tanong ko na na yung labalay kadako. Bo, Kasi hindi, muna. basing yata, diba, hindi kaigo. Hindi kay go, Char. Basta? Gusto, ikaw pa ya. Balita sa sports. Natala na nga mag-enkwentro ang Filipino World Champion Boxer nga si Jerwin Ancahas sa Las Vegas sa Abril 11. Si Ancahas ay natala na nga magapangapin sa iya IBF Junior Bantamweight nga corona bato kay Jonathan Javier Rodriguez, ang Mexican fighter nga original kung tanin niya ang enkwentron sa naligan nga Nobyembre 22. Ang Filipino boxer ang karon yara sa Dipolog City sa din nag-training sa sunod na karon sa pila ka bulan. Ang iya coach si Joven Jimenez nagpahayag nga ilang matestingan na gidman ang ining Meksikano nga napuwersa nga mag-withdraw dam nagpapaganapon sa enkwentro sa problema sa iyang visa. Si Rodriguez ang nakitaan nga daw mabugat man kag mabaskog nga ika-enkwentro. Inisa ang may record nga 21 ka daog isa ka pierde nga may 15 ka knockouts. Sa iya pinakauli nga enkwentro, iya ginatumba si Felipe Orocuta kag nakomagid ang ining si Orocuta. Si Jimenez nagpahayag agon malikawan nga makaangkon sang kasakitan si Ancahas kinahanglan anay nga perdiyo niya si Rodriguez. Si Ancahas may record nga 32 ka daog, isa ka pierde kag duha ka patas nga may 22 ka knockouts. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy. May energy ka pa? Oh, sa Wednesday pa lang. Very good. Energy gani hasta Friday, hasta Saturday. Akara. Wednesday pa? Importante is Boy, mahalaga. Mahalaga naman sa Action Boy. dugay na na iya. Hindi ah. Di balik ko yung pwede. Di balik ko yung Action Boy, hindi pwede. Ang manahambal nila na nalipat na ko. Daso na lang, nalipat ako. Sabi siya malipat ka, basta importante. Buhi kita danan. So, sa ato nga balita special subong adlaw, aring mga tips Action Boy para balalikaw sa aksidente sa dalanon. Kaya baka damo naging subong sa mga accidents Action Boy nga nagaluntad. So, maghahatag kita sang tips sa aton mga kaaksyon, empleyado, mandra akong estudyante. Kami mga estudyante, may mga salakyan na yung di ba? Agree ka ba da? Okay. Isa na da si Renz. May salakyan na. Because necessity na yan. Hindi. Wow, kara. Kisang sa hulang mo niya pero may mas ka na. Do ka hassle. Do ka hassle. Do ka unnecessary. Unnecessary. Perfect. So, una Action Boy, Ario. Sundon dapat ang speed limit. Correct. Diba? Oy ka, Kuya, hindi ko yan dasig magpadalagan. Unless kung may mga importante kagad. Yes. Kung importante rin na do late ka nagad, sige ka nagyapon niya. Hila lang gid gyapon padalagan. Hindi dasig masya kung daw late ka na. Pero tawag ang dalan. Mas, ha? Tawag ang dalan. May ara ginapon, ginatawag lang nga defensive driving. Kung ka-drive ka, kailangan defensive driving. Gadepensa ka. Kag tapos pa yung sa ron mo bala, nga not all the time nga ikaw ang husto, sigihon mo lang yan. Pwede ginayagyapon. Kaya balo kami arang isa may mga haras-haras mo. So dapat kagidyan. Mo, kung kay ari ko sa lugar, hindi na yan. Bisan arang ka pa sa lugar, kung tanaw mo, daw madisgrasya ka mo, kung di likaw, ikaw lang likaw. Correct. Hindi kita pag-insist. Labi na mga jeep, nga nagagulpi lang pala galusot Action Boy. Mag-task ka na lang gidra. Mga frustrated, yung car racer, sila da. Ang mga mga round trip na anda magida. Hindi ka gida sa ila ulo overtake sa tuo. May isa ka overtake ka sa tuo. Hindi ka gida, gulpi na sa paygad mo. Kita pa zero ng paygad na sa gulpi. Guba pa dan signal light nila. Di ba? May gulpi na maprino, gulpi na sa mapahigad. So ikaw na lang ginalong-halong once nagkasunod ka sa defensive driving permit. Yes, And then next Action Boy, pero may suksukon imo nga seatbelt. Kita mo sila ito kinadakpas ng ligat kaya wala na ka seatbelt. Familiar? Very good. Pag-check tani, ang diferensya tani, ang plate number lang ang medyo nautod. Pagbukas sa mintano, may pag-seat. Tinadoble. Hindi kayo na maparahan ka na kung di kakasun mo ng seatbelt mo. Hindi kung bagulan ka kasi.
Kamaya. Tarini nga gumuna dayo, no? Tigilan mo, kuya. Nan. So, mas maayo na ganit. So, bang mabago nga sa lakyan action boy, yung may alarm bala, Ay, no? alam, hindi sa galang, hindi sa kunway ka seatbelt. Hindi kasi makuntat ya, ano ya, alarm Manang ya. namin ganit kayo mapilitan ka, Ged. Otherwise, Yes, gahod. Oo. So, yawan ka ginasang ano, kung hindi ka mag seatbelt. So, namin na siya subong. And the next action boy, hindi mo ko pag-abusuhon ang hazard button. Correct. Diba? Kung Ang mayroon ibang ka mo siya nga no parking na da. Sino naghatag si imo diretso dira nga pa tumukon mo lang ang hazard button mo, ma-hazard ka lang da, pwede ka naka-park. okay na dayon. Okay na dayon? Hindi na yun. Hindi. Hindi ko na yan. Pero sa iban bala kung timara ng mga dalan di sa aton nga hindi no parking. Yes. Ay iban ma-park da, ma-hazard sila. Nan. It doesn't give you the right nga mag-hazard ka to nga correct. mag-parking dira sa no parking zone. Pasang. Correct na siya, action boy. Mura nga ako yung saya magkuton ko ginayang kuhan ang enforcer. Ano na yung sino nagatag diretso ako na siya sang permiso nga mag-hazard ka lang pwede ka da ka park gali kay kung muna ma-hazard naman ako nga mag-park. Pero ginda ko pa nila after. Dagi na saway gid Manila. Ginsaway Manila. Sawayan mo gid. So meron man action boy yung ginagamit nila nga bisan wala man emergency. May emergency ginahazard nila nga ano sa lakyan. Kung mo ya kung may driver kaya libot driver mo Kung may kantuan kada libot driver mo yan. Correct. Hindi kay ma-hazard na niya kay ginahulat lang ko. Way nagatag diretso sa imo nga mag-park na. Correct. So Kaya ginagawa balo ka, ginakuan mo na mo, ginaapektuhan mo na ang iban nga mga motorista. Correct. Ga-cause pagidugang nga Of traffic. course, Traffic na dance mo sa Bacolod action. Madamo lagi sa mga Kadamo-damo na salakyan. gid sa lakyan niya. Yes, basta bla dason mga color coding na black action boy. muna Di ba kulbanta. kabakal kagid extra car Correct. Kung wala no baka karosa lang kanay. Karak man. E-bike. Dakon ka manggaling. Gani. Car gidya. Karosa. Na kung wala ka sang inubakal nga extra nga car. Or else makommute ka. Commute ka. Diba? Ang maladan sa Manila, no? Oo. Color coding. Ti ang imo dapat pila sa lakyan mo duwa. Kaya pwede mo na duwa. Iban ko tatlo pag iguro ka ba si, 'di ba, ang color coding daan subong do ka ano na gid do ka bongga na gid no. So kabay pa tayo hindi lang mag color coding sa Bacolod. Correct? Good. So next action boy, magpabilin sa linya. Hindi na magsige patunga-tunga pada nga. Mayroon nang isa nga piyak na linya agawon niya na black daw mauna siya. Tiga traffic na da mauna ka piyak na linya agawon mo. Yes, correct. And then ang last action boy, hindi pagtuman ka dikiti ang mga salakyan sa imo nga unahan. Tuman ka dikit sa mga salakyan. Abang dumamo ka lang gid mo ka lang gid. Tegol pila siya ka mag-pre no. Naya ko sa word nga dikiti. Dikiti. Erang diktan. Pili ka lang dikiti. Sakit sa ako. Kabudlay, kung may ginabatsyag ka, ano? Sige na, importante mahalaga kasi. Charot. Gulpi lang na source. Ako ganun isa blaga, kalutsan ko sinaka, hindi ko yung tanto kadikit mo. Kaya kung sa hindi ko kabalong isa, ang imo ginasundan ko isa, wala iya sang stoplight. Stoplight. Brake light na? Stoplight. Ang yalikod. Kasi mag-stop lang na, wala na brake. What's na brake light? Yes, wala brake light. Tingin sa kabalong ka brake na sa galiya, kung dikit ka, hindi mo tataway mo sa ga-brake. Mayara, pag iya guba ang brake light sa isa. Hindi mo makita, kaya medyo halap na ito, napuno na yabok. So, hindi tanto kadikit? Hindi tanto. Mga isa ka car ang distance. Hindi mo, kunan ka na ng lutsan ka na sa iban? Iban malusot, kunan ka na nila mo. Di ba, isang malusot, maipit ba na sila sa Di, isa ka makaigo sa mo. Basta makaigo. Mga Ay, iban may mga driver nga daan nga, basta may aral lang yung lutson ang laya. Ikaw yung ginawa mo na blang. Sundot-sundot. Para blang mo. So, hindi pagdikiti. Hindi dikiti. Umiyak ko sa term mo. Dikiti. Hindi pagdikiti. Correct? Perfect. Importante gid permit defensive driving and follow rules and regulations. Traffic rules and regulations. Amo na importante da. Okay? Kaya may mga, di ba, action boy, once kita ka na sa double lane ng yellow, di ba, once may amo na, hindi ka na pwede ka overtake. Hindi ka pwede overtake. Di ba, yung iba niya, tawag mo, overtake ta. Hindi na pwede. Basta double yellow. Double yellow. Kung solid, hindi pa ginasya pwede. Kung double guro, da pwede ka na maka-overtake basta tawhay lang. Kung solid, amo na hindi ka pwede. What do you mean na solid? Ang solid, yun lang ang linya. Ay! Hindi ka ginaguro ka, no? Hindi ka naka-overtake. Hindi ka pag-overtake kung may may island, ano na. Hindi ka pa hindi ka pwede ka-overtake kung may isang salakyan.
Ha? Kung may salakyan ba lang ang inasundan, di ka Hindi. kumultik. Narikta ka lang yung diya. Di paano kami kumultik kung may kasing inasundan? Pasok, pero Pero yala. pag inabilidad mo mag-overtake kapag hindi nga wala ka lang sa ginasundan. Kaya hindi ka man ka-overtake kung wala ka salakyan. Yes. Amo kinang pinaka-hindi gini. Sa tanan. Sige. Sige. Good morning sa kay Amber Leonidas, Leo Talaban, Edwin Miranda Sr., kay Maria Fe Advincula Infante, sa kay Remia Garcia, Arnel Lacson, M. Saboso, Jack Denila, ano nga nila si Jack Denila? Kadula. Sa kay Febros Tanoco, good morning. Yes. Kag Lola Ruth, good morning. Sa aton nga alas 6 kagina nga newscast Balaction Boy sa Balitang Bayan numero 1. Kaya daw diri gapag-greet. Hindi tagis na mabasahan. Ti-greet sila subong ari isa kay hindi ko mabasahan yung kalan kini hindi paano niging sulat. Basta dito siya kuno sa sa Riyadh, Saudi Arabia. Good morning. Kay Raquelina Lumawag, kay RC Geraldine, kay Andre Anieda, kay Helen Cuesna, Tutu Rud, Renilyn Claro, Mia Tolosa, Marilyn Estoqueya, kag kay Ev Smart Salcedo. Si Kwan niya, si Neil Centineo, doara, dadog na pag-greet ito ang sila. Alas 7, alas 6 na inabasa ko. Kay Mary Grace Eugenio Fermin, good morning kano Baby Doors. Ay, Baby Doors? Baby Doors Tinilan niya. na siguro. Sige, kay Jo Marie Pormentira sa may Binalbagan, no? Sa kay Jenny Perez, kuno good morning. Romela Salibio, good morning man. Sa kay Feby Alvarez, Joe Bailuces, may aga-aran ng ginasala sa kita. Nelson Tineo kuno, good morning sa iyang beautiful mother. Kay Carmen Ledesma, kag Kyle Blythe. Please greet ko no, kay name ko lang pero nag-greet ko. Sige. Ay, kay Sir Michael Tambasan, good morning. And Erwin Gonzalez. Yes, kay Tito Celestino Hinoraga, Baby Doors. Sinang Mary Grace na nakambal. Kaya Baby Doors ganun, Baby Doors. Daw panda lang. Do panda, grabe. Baby bear. Baby bear. Mapanda na ko guro kung eye bags ko gaitom na. Sige, mga Aksyon, inyong ipamatiya aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Happy birthday kay Aksyon Dale Salazar! Ay, OMG, tumalimtan ko pa sa Aksyon Dale Salazar, ha? Muna na lang usap mo kayo. Nada sa pamahaw pa dalayo. Sa racket, ito tunlan ko sa kaon. Actually, lang pakagapon. So that's why, may pagbugtaw ko gina. Pero hindi ko kambal, ha? Kaya alam ko nagkapunin ko ng mga pagkaon ni kay birthday ni Aksyon Dale sa mga adlaw. Yes. So, mga pag-ingaga, gintugangan mo pag itang mo nga usngab to. Hindi na ko gani. Amo na kigoro nga daw ka lalaki. May naka-survive ko sa buwan. Ako yan, hindi ka pa makaon niya. Feel ko to pa masakit to tunlan mo. Ulaton ko pa yan, kaya may padugang pa siya kung napadulong mo. Gile. Oo. May gina-bake pa to gani nga, bake max si Nanay We. Kaya ginlutuan, gid siya. Happy birthday, Aksyon Dale! Salazar. Kailan na si Dale? Ika-18th yan. Charot lang. I'm sure magulang sa mo. Hindi, magulang ko sa iya. Magulang ka sa iya? 23 siya, goro. 24. 24, goro. Okay. Sa Aksyon Dale. Sige. So, palugid siya ko magulang. Kala ka ba? Okay na? Tingnan ko manang sa mo. Magulang ka mo. Wala siya gamanang sa ako. Sige, manang sa iyo. Kami lang yung gatito. Standby sa mga Aksyon sa Aksyon Hotline. Direksyon Artay Hopon ng inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.